Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Sa liwat mayang gabi, kamusta naman mga parangga naman tagparamati region-wide, babalaga kita sa nabilin isa ka oras. 13 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 7,
Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinaandan liwat naman aton nga maging kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining mga correspondent. Sa liwat naman nila sining pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sining mata kadurungan oras sa kagabiyon ang aton sining patrol na 3 crossword patrol. Kay na para kadambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato na maliwat kabantayan kag himosuhan. Ang amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon John Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang atong nga pagbantay sa mga update sa balita national, international, COVID-19, flash report, breaking news. Ginatutukan ni Aksyon Eden Abuso. Updal makita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Builog nato na porsa ni Broadcast Engineer Henry Spurgar. Back up diri sa atong nga IT expert Aksyon JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 11 minutos nga pagpakalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang unang abahin, ang ining report na to. Kag may ara naman 25,000 ang fully vaccinated. Magsiling kita 72,000 nga nabakunahan, first dose pa lang na. Ang second dose, na halos nakakumpleto, fully vaccinated. Sa Bacolod, naglabot na sa 25,000. Muna gani nga ang panawagan sang aton siling nga National Task Force Against COVID-19 sa aton nga mga LGU ginainganyo nila nga dapat gid gamiton ang 5.7 million doses bilang second slot para madamo ang aton siling nga mabakunahan fully vaccinated. At sining sang National Task Force Against COVID-19 dapat puro parehas ang kadamuon. Damo ang mabakunahan sa first dose, kag damo man ang fully vaccinated naton nga mga kauturan para nga bisan paano makagulugin hawa ng aton sini nga mga kauturan. In fact, ang aton nga Okta Research bala nga mga eksperto kumpiyansa nga mabatuan sang NCR nibla ang ining Delta variant ni kung padayunon talang ang ginatawag nga roll-out vaccination. May ara pagid nga Lambda variant nga nagahatag man sang pamahog sa aton nga pungsod, although nga ti sa report ya 30 na ka mga nagkalain-lain nga pungsod sa bilog nga kalibutan ang may kaso na sang Lambda variant. Diri sa aton so far sa Pilipinas, it's good to note nga wala pagid man diriya sang nangin biktima sa sining panibag-o nga variant kamoy ni ang Lambda. Pero ang aton nga mga eksperto diri especially ang aton nga Department of Health nagatinguha gid nga ma-monitor ini. Ang ining Delta variant
kung magsige-sige lang ang rollout vaccination diri sa aton, dako ang tsansa nga mabatuan ta ini ang panibag-o nga Delta variant. Mas makaralaton ini. Pero mas kulbaan pag idya, kag mas makaralaton pag ito yung isa atong Lambda variant. Amo nang dapat nato niya nga halungan. Di kung halos na bakunahan na, ang halos tanan, kompleto ang doses sa vaccination, at least daw kalpante ka na ba? Kila pala nabakunahan, 2.8 million ang fully vaccinated sa bilog Pilipinas. Ang natublokan pa lang isa ka doses, pila, naglabot na sa 11 million. Dapat sila isang atong sila nga National Task Force on against COVID-19, dapat pulo parehas ang data. Ang kadamuon blas ang nabakunahan sa first dose kag ang fully vaccinated. Isiling sa Okta research naton sa mga eksperto, halong lang kita anay, no, tumano tanan na yung mga health kag ang aton sini nga safety protocol sa wala pa ya mabakunahan isa o kon kompleto, ha? Mo ginang pinaka-importante sa tanan. Although nga sila sa Octad research daw nangin maayo-ayo ng dalagan sang pungsod Pilipinas kon COVID-19 ang paghambalan, pero ti hapos lang gyapon latnan ang tawo kung hindi magsunod sa aton nga mga patakaran sa health protocol, labi na gid ang pagsuksok sang face mask. Amo nang pinaka-importante gid sa tanan. Wala boti may mga ginapaabot pa nga mga doses sa nakalain nga mga vaccine. In fact, ito ni nga gabi Miyerkules niyo maabot ta tani ni ang 170,000 ka vaccine nga Sputnik V. Kaling gati daw ang problema sa to, logistical problem eh. Why ideya ang atong gobyerno kung saan o ma-deliver ang ining 170,000 doses sang Sputnik B. In fact, ang Japan ganit nagadonar na sang 687 million yen, no? Kung i-convert na ni sa peso ta, mga 300 million pesos ang bulig sa pungsod Japan para sa cold chain supply sang pungsod Pilipinas. Dako gini ang mabulig sini para nga mapadasig ta ang aton sini nga vaccination program. Para mapadasig ang aton sini nga pag injection sa aton nga mga pumuluyo sa nagkaranain nga mga vaccine. Salamat gid sa pungsod sang Japan. San panong Japan nga bulig man sa aton. 300 million mo ang gindonate nila para sa cold chain supply sang pungsod Pilipinas. Ang purpose para nga mapadasig ang vaccination program sa mga nagkalain-lain nga mga banwa syudad, riyon, probinsya, mga barangay sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Yang Negros Occidental sa ila data gani nga ginpagwa sining karon lang alin sang March 27 to July 7 today. Ang active cases sa probinsya 1,838, pero ang total cases sa bilog nga probinsya 19,649. Ang nag-alayo 17,352. Pero ang patay sa bilog nga Negros Occidental naglabot sa 479 na. Ang Bacolod ay pagkapagwa gid sang ila sini nga final record.
from March 27 to July 7 ang probinsya ra na. Kung kuhaan ta datos ang latest developments ang DOH naton nga record sa Western Visayas kung COVID-19 ang pagambalan, may ara na kita mga 70,486 ka mga kaso sang COVID-19 nga na-record sa bilog nga Rion size. Sa latest diri nga datos nila kag figure ginpagwa inilang adlaw ang Iloilo province nagapanguna. 201 ang bag-o nila nga kaso. Ginsundan sang probinsya sang Aklan 111. Ikaapat ang Iloilo City 110. Ang Bacolod nag 98 karong adlaw. Kahapon 39. Subong niya 98. Hindi mo ginmapakta na. Saka panao gid ang hilanat naton. Ang Negros Occidental 45 na lang. Ang probinsya sang Capiz 39. Ang probinsya sang Antique 36. Di anagalayo diri sa Western Visayas pilang ila record 58,289. Ang patay sa bilog ng Western Visayas kung COVID-19 na pagambalan naglapot na sa 1,613. Ang active cases sa COVID-19 sa bilog ng Western Visayas today naglapot na sa 10,563. Kung sa bilog nga Pilipinas ang data COVID-19 1,450,110 ang cases ng COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Ang nag-ayo 1,377,132 pero ang patay naglabot na sa 25,459. Sa bilog nga Pilipinas ang active cases naton sa bilog nga Pilipinas kung COVID-19 na pagambalam naglabot sa 47,519. Sa muna nga ti halong-halong na tagyapo na. Hindi kita magkalipat perme. Ang aton sini nga pag-sustain sang health protocol nga mo ginapermi ang ginayo sang aton nga gobyerno. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol Field Report! By the way, nag-upod lang kita sa kalisod sang pamilya Espina. Ang aton nga former National Union of Journalists of the Philippines chairman napatay sa ila puloy andra sa may Capitol Heights, Barangay Villamonte. Confirm ini sang iya nga sister nga si Mati Espina, no? So naga-condolence lang kita sa pagtaliwan ni Nonoy Espina, Jose Jaime Nonoy Espina. Napatay siya sa edad nga 59 anyos sa balatian nga liver cancer. 9:20 inila nga gabi, no? So, ang DYEC Action Radio Bacolod nagpalabot gid sang kasubo, condolences sa pamilya Espina sa pagtaliwan sang inyo GP chairman nga si Jose Jaime Nonoy Espina. Our condolences alin diri sa Action Radio family. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:12
dos na kita. Ang ining report ginadulong sa iyo sa kaluwan sang D3 Bayo, ang pinakabag-o garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Una nga bahin sa ato siling pagpalagad ginadulong man sa inyo sa kaluwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee puno sang antioxidant halin sa mangosteen. Ang green coffee beans ang may essential vitamins kag minerals Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang gabi na sa kay Maninoy, maing kay Maninay, Chari Salvacion sa La Carlota City, nagakuha na sila. Nagapaurok-urok na sila sa Aksyon Night Patrol program. Si Madam Araceli Casianan and family, happy listening in. Kay Primata Malisa, kay Primata Malisa S. Magbanwa and family, ara sila kapaurok-urok. Si Milili Oligos Tangob, ara man, si Edward Tahunes, sinatamyaw lang ni Milili Oligos, si Vanessa Mayo, Jinky, si Noel Amar, Alex Montesa, kapaurok-urok kid. Sa kay Juliet Sierra Frontliner, may gabigid Juliet Sierra Frontliner, mayroon na nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Ano yung mga suki nga waigid galubad, waigid gapudis, steady pulse sa Action Radio Bacolod. Ayos! Sekta na ito sa Liga Patrol 2 Ato sa Liga Crosswind Patrol. Balon ta na yung paglibot-libot na Action Jan Diaz, Miyerkules edisyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports.
Yari sa aksyon dyan diya sa patrol, Jan. Good evening, Jan. Alright, maayong gabi aksyon, Eric. Maayong gabi sa tatanan ng mga ka-aksyon. Anyway, tiyari kami dali sa may area sa station number 1, no? Oo. Medyo delayed lang ako sulod kay timing. Gid ba, naka-istoryanay kami vlogin pa-confirm to lang to. Oo. Ang report, nag-istoryanay kami ni Ma'am Mate Espina. Oo. Konfirmado to aksyon, Eric, no? Si condolence kid sa pamilya Espina. Nagpasalamat kito si Ma'am Mate kay kitang una nakatawag. Oo. Pero ang ila, diri nga ginapalabot lang, ang baga ni Saya, ang bali Ma'am Mate, tawahay ang pagtaliwan ni Sir Nonoy Espina. Ahay. Kay may balatian, naging masagadaan kay Action Eric, maong do Oo. late stage na balasang iyang balatian sa iyang atay, Mm. o kon liver disease Action Eric. Cancer sa atay. Yes, muna ang iyang balatian. Ang rin Ma'am Mate Espina nga wala naman sila hospital nagwa na sila, na-discharge na sila. Okay. Yan dala na gid man sa ilang puluyan, and karaman ang ilang mga himata action Eric. Mm. And then ang doktor nagkadto na lang sila puluyan digto, no, kag amo rin ang naano lang ko sa term ni Mama Ting nga balya nagtariwan sa nga matawhay, Mm-mm. no, palagi tamaan garo kami natin sa action Eric. Gani? Kag ang badri Mama Ting do na accomplish na gid man ni Sir Nunoy ang iya diri nga obligasyon kag responsibilidad. Ahay. Kaya dako gid sang iyang nga nabuligan sa hanay sang mga tagwaragwag, mga Yes. journalists o kon mamalida hindi sa Bacolod, bilog gid nga Pilipinas, no? Mm. Kay ti ano ni sa former chairman, kun leader gid sang National Union of Journalists of the Philippines. Yes. Kay konfirmado ina nga report, ang balato do Arab lugar si to Fred, no? Gina-mention kito ni Mama Ting ay pabalo lang ko no kay Sir Fred, Oo. Production Fred Salanga, no? Mm. Ang amo sinatabo kay bago lang gid mga 9:20 lang gid sa kalis nilang gid nga gabi. Oo. Nagtiliwan si Sir Nunoy buwas i-cremate ini siya, Mhm. no? Amo na ilang desisyon i-cremate ini sa kanya bagrin mamatay mo gid man na ang policy subong Mhm. kinahanglan i-cremate action ng kilabina nga ini nagalin sa COVID-19 positive case. Okay. Kaya nag-positive sa 3 weeks ago, Aha. pero ang pagklaro din ni Mamate, naka-recover na ni siya action Erika. Mhm. Amo na nga na-discharge sa may ospital. Okay. Do ka subo sa aton nga entrada sa aton observation report, no? Galing Gani. kasi dako man yung ang nabuligan ni Sir Nonoy Espina. Oo. Ari yung confirmation na actually pamatiyan naton si Ma'am Mate Espina. Oo, concern, oo. Magulang git sila na gabi. Oo, Ano siya, Ma'am? may liver siya. Oo, pero the terminal stage na, he died peacefully in his sleep. Okay. Subong Ma'am, si Sir Nonoy, dako giba nang iyang contribution sa NUJP, Ma'am, no, kung damdamon ginaton. Oo. So subong Ma'am, sa siya, wala pa man desisyon ako na noong matabo, Ma'am, no, kasi Ma'am po, pag-itintaan. Bali, mag-meet kami sa inyo tomorrow, then from there, may join kami kung ano, kaya alam mo, diba, 3 weeks ago, COVID niya siya. So, siya, kabugi mo na ang subong ang precaution na i-cremate na lang, so i-cremate din siya naman tomorrow. Pero nag-negative na siya, Ma'am, o naka-recover na siya, no? Oo, na-discharge siya. Oo, hindi siya sa hospital. Na-discharge siya. Oo, nag-full recovery man siya. Pero niya, nagigit man sa may malang naman na balaan mo. Sa doktor fact na batay do next stage na. Pero, nami passing kay, peaceful lang naman. Actually, Erika mo na si Ma'am Mate Espina, Yes. ang konfirmasyon niya subong gabi, no? Mm. Anyway, ang balato niya namin iya passing kay No. Doka Peaceful Action Erika. As if lang guro ti do katulog los Nonoy. So, okay, napatay do sa siya nga katulog, sa taga-katulog sa Action Erika. Oo. So, mo na ang natabo dari kay Sir Nunoy. Kung natulutan, salamat sa servisyo ni Sir Nunoy, katilikit alman sa naton. Yes. Dako gid bisan nga
huli na kita nakasal sa media, pero ako na permit ko na siya nakitaan, basta gani ko na ginapakabibatuan ang press freedom, siya ginanagapanguna aksyon na rin, ang magamahing nga lalaki, nga medyo pauso ng tingog, pero pwerte ang iyang panindugan, basta kung advocacy aksyon na rin, no? And the condolences sa family Espina, no? Anyways, karon nga gabi ang patol. Sige kita lang biyong diri sa palibotang syudad, top nakalabot kita rin sa may station number 1. May isa man diri ka concern kay samtang nagalibot kita sa mga police station. Diri sa may backup 1, may isa diri ka around 79 years old nga lalaki nga nagapangita sa iya nga mga pamilya. Okay na mata action na rin kay sa nakabalik diri sa may Bacolod, ang natabo. Why na sa dampigan? Why na sa kadtuan? Aksyon na reka. Iya balay narimate na blakabangko. Uy. Kay mga 10 years na sa kurungan na preso eh. Galing kay ang iya nga pagkapriso, hindi man mo basta-basta ang iyang kaso. So ining 79 years old nga lalaki, preso ni sanay. Na-preso siya sa may Muntinlupa, ginaksyon na reka. Okay. Gari kaging kaan isa sang parol ba sang Bureau of Correction o Bucor. Gingaan sa parol kay ang iya sila nga penalty is 9 to 12 years of imprisonment. Okay. Sam October 12 ka tuig nga pagka-preso aksyon ka. So ang natabo lang diri nga gingaan sa parol, so nakagwa sa may prisuan. Pagwa sa may prisuan aksyon ka. Kaya dari sa nagpuli, inggaan sabi gasto, nga makapauli sa bala? Oo. No, inggaan sa gasto, sang Bucor, nga makapauli sa dari sa Bacolod. So nagdiretso sa reclamation area, dari sa nagdiretso sa may station number 1. Okay. So dari sa nagtener, ang backup 1, hindi man nakapamalibad bala, nga hindi sa pag-amumahon, gin-accommodate, gin-suction, kaya tinagapangita sa siya mismo nga mga himata. May gina-contact naman sila ko, no? Pero may iban pag isa rin nga gina-communicate action na rin, kay base pa lang bala, no? Mga makapangay sa bulig o makapangita siya mismong himata, kay, imang kupunta sabi, ari din sa mong... Mangkota sabi kasi mga himata, di sa Bacolod, maduduman niya ngalan ka kundi ng star? Isa na lang pastorya, ang tako na natabo action na rin ka. Nga do, may kabudayan, kaya sa, no? Di na to si sir. Dito si sir. Dito siya. Dito si sir. Tulog na siya? Ahay. Tulog na siya? Tulog na? Tulog na siya? Sabado, kasi sa danay, Sa ako? Mayang gawarin sa kliyo. Istoryahan siya, okay? Kung istoryahan mo siya, okay man? Mayang gabi, istoryahan to kaliwat, Jackson Johnny, sa radyo, tina. Mamangkot ko siya para mabuligan, kaya mapangitay mo nga parente, bla? Pungko, pwede ka kapungko, tay? Sige, pungko na itay. Istoryahan na ito nga dawa tayo, no? Okay. Ari di sa action direct, ma-sorry kami. Tay, ano kiti mo ngalan? Jesus Briones. Ito? Jesus Briones. Briones. Pero na may edad, tay? 29. 79. Taga diin kay gitsa muna, tay? Sa Sagay. Sagay. So, ang mga pamilya mo, mga sagay? Sagay. Sagay man. Oo. Ano tabo tayo? Na ako na kang antis pa ko wala mapriso. Napriso ko Oo. Kapatay man ko. Daw may man ang relasyon o di man tanan. Kang kabataan namin nakatapos na sila. Oo. Ako maso na ang kwantila mo. Ang na sila ang kung bitsa pang buhay namon kaya may negosyo ko. Oo. Sa uli kang natabo ko dito sa natabo ko sa kapatay ko. Oo. Nakakuan ako. Oo. Nakakuan ko ng sentensyahan ko 8-14. Oo. Dahil kay may edad na ko, bansa ni Judge, niya dito na kanya pwede ma-sentensyahan reclusion. Hindi ka nakasarang ni Judge. Tinta na ko, nagkabo mas 20. Pagkatapos ko, direct ko sa jail. Mga doon ko di katuig sa jail. Sa Andumanan. May mga kami ni Mrs. nga doon. Nagkakuan pa kami. Sige pa mong kontakay. Sa kabataan. Masaan niya wala na kaya sa kimpong kabataan na kabataan. So kabataan na so kabayan. Uli, siyang kuan ako,
Indala ako sa sentensya na ako. Indala ako sa Manila. sa may Muntinlupa. Sa pagdala sa akon dito, ang natabo, dito na nga si Mrs. ko, ang imbiling ko pagsaylo ko siya, imbiling ko siyang akon nga is, kasi siya man lang niya ang ko na ko bilang, asawa ko siya mo. Pag biling ko sa iya, pag sa tuwag tempo, sige pagkontak namon kada magtawa ko di siya. Galing kayo siyang ang natabo gali, naibalaan ko nga si Juhan ang amo ng umagad ko. Amo ang nagakuha sang picture, nagpapirma niya lang si nanaya. Pag pinalang ihatag gina sa konti, kaya ang napagusto kasi wala sa may siya, wala na control mo. Bali mga sobra pinaguro dagang gina mga dua ka tuig nga siya ang gakuha. Di kung kumain mo ka ko sa prisuhan, bayan ko lang. So nabalang ko nga siya ang gakuha. So ging kuha niyang amon kuha ni nanay mo, ang amon nga communication ging stop ya. Bot anong tabo sa cellphone nga pilandula. So ang siya man hindi naman yan sa ako mag-istorya. Kasi una ka, kadalaw pa rin sa akon. Ikadamo, sang sala yung naging mo yaman, nga uli ko lang naibalaan. Nga may ipadala kami na siya galing at 200,000 dalon sa Manila. Ngayon, ikwanto sa kwan mo sa tublang, kay Mungkado Black to so na nga kwan. Mungkado to bala nga kwanto mo, inheritance ng Mungkado Black, nag-share kami to. Sa share ang ipadala mga 200,000, nanawag ang after 1 year, nanawag ang bayapon niya. Pinatong inyo share, hindi ko 200 niya, 150 lang ito nag-abot di. Kaya 50,000 gali, ginkuha niya. Dito na sugod na ito nga daw naglain ng amon niya relasyon. So, ang pagkapriso ko man, ibadalaan ko sa tiya ko, 30,000, nabulig naman sa akon, pagkasagay na siya. Why man magtupa sa akon, ginkuha yaman lang. Ginkuha yaman, ginkuha niya lang, gasto ya go eh. So, may isa pa kay kabis nga nagiluman ko. Na, ang akong kaso tani ni hindi ko siya mapriso mo kaya nakuha ni na-reglonis tani sa 300,000 niya kas. Amo na siya pa na ang negotiator na si Juan. Di sa tunga simpo na mahatag na tani kami 300,000 ang iyatuging pabalo sa amon tunga kumplinan nga 250 lang ang 50 yaman iyagikwan. Ay, hindi ka na gano'n mag-dwell-dra. Ang imo sa mga pangita, imo pamilya. Ang imo pamilya ni, imo asawa din ito bong. Asawa ka na sa kayo, balay ni Diyo na. Wala na ka mo communication. Why na? Di ini sila ko na subong. Ada sila sa may Barangay 35, Camilo Street, Talunan. Okay. Di lang man sa 35. Nakastorya na, naka-contact, nakatigin poses yung station 1 mong imo picture. Gina, yan ako siya sa ako, nagmangkot sa ako nga ako noong nagkuhan ko. Nagkanto ko sa polis. Gin question, nakangalagado ka sa polis. Oo. Ilan tayo, ano man, amo mahon niya ka o hindi? Hindi. Hindi ka pag umahon sang ni umagad. Okay. Diniban mo ng mata. Ato sa panin, sagay, oo. Mga kilala mo pa na, ito po maduduman mo dito tayo. Mga kilala ko man ang iba. Di sa Sagay? Di sa Sagay tayo. Attorney Briones to eh. Ha? Attorney Briones to, Giting. Attorney? Oo. Briones? Oo. Si Attorney Briones dito sa Sagay na sa. Oo. Sabi na sa Sagay. Ara siya sa may tawag nilang Kabiguhan. Ha? Kabiguhan. Kabiguhan? Ano nga barangay na? Ano nga barangay? Madumduman mo ka tayo? Barangay Kaitan? Kabiguhan na. Kabiguhan. Kabiguhan din. Abot mo buhay pa siya kay Karuga naman so. Basta mo na mga pamilya na to ni Briones. Oo. Kaya sa Sagay na. May ibang pag lugar? Duway naman ko Sa may. Carlos? Why na to. Hindi ko na ito kalapakay na ito. Matigulang naman to.
Okay. Pero ang sagay, most probably sila ang pinakalapit. Ang problema mo sa Bungtay, kay imo balay diri sa may Woodside, why na? Why na to? Sa embargo to siyang kwan? Bangko. Financing. Sa bangko. Diyan pangita ka subong nga kung may mapalapitan ka lang. Jan? Yes, action na rek. Sino tong iyang pamilya sa Barangay 35? Umaga, diyan na mo ng certain Joanne. Joanne, action na rek. Bali umaga, jabot silingon na asawa sang bata yung lalaki. Yes, yes. Ang umaga dyan, hindi hindi sapukpo na stigulang. Hindi kapag napupuan sa umaga mo. Hindi nagsiling siya nga, hindi kuno ko sa iya magpalapit. Kaya ang iya kuno kumataan, hindi siya gusto nga maghambal sa akon. Ano man? Ang bata mo yan, nastorya mo na. Hindi may pilinsa ng bata ko, apa na dyan. Ang imo nga, ang iyaba na yan. Amo na ganing iya bala, amo na hindi kabati. Hindi ka ba, te? Oo. Sabi ko may cobra sa guwa. Magulang ito. Jan? Bata, yung yan, Joanna, magulang sang iya nga bana. Okay. Action na rek. Bali ang bata na sang ni lolo na bungol. Apa, bungol, no? Ate, uy, basta kung apa ka, automatic bungol na mo. Amo ng bata mo, apa kag bungol. May galing ko na, magkakwan sila, pangayo niya kahit balok. Diyan ay ka. Nakita ini ang bata yung nga apa kag bungol ni sa Barangay 35? Wala pa, pero nakastorya na isilagay na sang iya lang umagad. Tita, naging istorya yan yung bata yan. Ito na yun. Ang umagad, hindi ka dyan Ang bata sa mo, hindi man pupo. magstorya si mo. Hindi man, akig man. Hindi man. Hindi man, akig. Akig man siya. Akig man siya ko ng iya bata. Bata yung lalaki? Aki. Ay, tima mo ng sitwasyon sa amay na nila. Pila ng edad ng tatay, 39. 39 na. Bisa sa pagkatigulang na lang sang ilan ang amay. Kung may akigan, may ginakigan, man siya sa tigulang na pass is pass na kayo. Pila naman ang nakatuig, hindi man ta Diyos nga mag-hukom sa parehas ta, pero pila naman ang katuig ng itiner ni tatay na dapat isa pupuho na nila aksyon dyan. Gani. Sayang imo na kaso sa una, di ba kung madumduman ang abal mo kayo na, ginpakigbato mong inudusa, daw mo na? Oo, daw muna nga, wala iya ko ginarespitar ang akong to nga kwan. Akong to bla nga dalan bla, ginaosarya lang. Kaya iya itong iya sa punta mo, wala si Banagyan sa akong gisamagi. Dyan. Yung duta mo na subong wala na na. Why na na? Action na rek? Ang ato na di concern niya, ipahigad na yung kaso ni tatay, ang daragan sang iya nga mga propiedad. Ang importante nga sa subong tani nga tsimpo nga pandemic ni, dapat ang iya tani bata na nga lalaki, na tani bisan paano, kang ugangan niya na nga babae, na tani bisan paano, tani tratar ng tigulang niyo. Amo man na gani action na rek. Ang hambal rin ni... Sino nga lang sang iya nga bata to sa Camiroles, Barangay 35? Ano nga lang, tika bata mo sa Cameroli tayo? Jesus Briones Jr. Junior mo pa? Oo, kung nagpapati dira si Sos Briones Jr., ba palihog lang totoo ang tatay mo sa pupuhan niyo? Kung may ara ka man ginakigan kay tatay mo, kung pwede na, pawalaan ta nga binari ng tigulang mo niyo sa buhay. Hindi ka maluoy sa tatay mo? Ang imo asawa, ano nga lang asawa mo? Loretta. Loretta? Santiling, no. Again, si Jesus Briones Jr., no? Oo, action na rek. Kung nagpapati dira si Jesus Briones Jr., ang imo amay di nga senior ara sa station number 1. Di ko maginakigan nga kay tatay mo, hindi ka kapasensya sa amay mo, makapasensya ka gani sa ibang nga tao. How much more sa amay mo? Kung may ginakigan ka kay tatay mo, di siguro bisa sa pagkaamay na di na lang kaguro respeto na kung may ara kag mga mabagay nga daw hindi mo maintindihan kag may ginawayan ka mo ni tatay mo. Same man sa umagad dira sa asawa ni Jesus dira sa Camiroli, Barangay 35, no? Kung ka pamati kamuti ang santos nga kaluoy hopefully ari na tigulang ni kiti tigulang ni din pa ni makadto ni karon ng tigulang ni kun after masapopo dira sa taga police station 1. Muna ang station 1 yan sa pupo na nila, kahit tinagkadto, dahil amo to na baga police station, kakapulisan, sino sila para hindi lamag sa pupo. Di natural, taho na yan. Okay, may edad pa? Isang sansamong, no? Nga, si tatay, gano'n naman nga, of course, iya mo to ni Himo para proteksyonan. Yan naman ang iyang pretensya, sunod-sunod sa presuhan. Wala na iya, actually ang kaso, tapos na dyan, kaya tigipagawa na siya sa judge, but siningo libre na siya. So sa edad jab lang nga 69, blati, ako
Kung may mga labot-labot lang ako ganyan mismo masapupo na siya kasi man tara labot siya. Amo to tani bata ito sa Kamiruli sa barangay 35. Buti maluoy ka man nunoy sa tatay mo nga senior o tatay mo na gidna nang kapangayo bulig simo. Kung may lainan kadabot sa iya ti ipahigad na anay for the sake lang sang pagkaamay ka pagkatigulay plus sang pandemic so mga natubang takson dyan mas matando pa man ang junior ni tatay na. Oo. So tay, kung hindi gid bitay nga makita o kung masapupo ka, anong plano mo ti imo nga pension ikaw na iproseso mo na sa mo na Sina kaya rin naman ko. Ako na naman ko sina. Kaya rin naman ko. Ti ang pensyon niya malawig pa na guro dyan nga proseso. Ang bata ko na daw na mong gadungag. Isang uli ang hambal na dito sa Malawig pa nga proseso importante tani may balay na sa taning istaran niya tani aksyon dyan. Balik sa ako, no, may dre, nga kung may pamilya, may masapupo lang tanong isimo tay, bisan din pa nga lugar, like ang balik Kapitan Ricky Mihares, sa matag, kapitihan niya ka, kung may masapupo simo sa isa ka lugar. So, kung may taga-sagay, grabe nga nakabati, kung diri man sa may barangay 65, may ari man diri preparado nga magdulong kita tay, abutan sila masapupo, wala sa iya aksyon na din. Ganun Kung may tinira lang siya, no? Bakod pa ba na sa dyan? Lakat pa ba na sa? Tay, kaya mo pa man maglakat, bisan sa edad nga 79? Oo, kaya ko pa. Kita pa sa dyan? Kita pa sa? Kita ka pa man dalan? Kita ko ako. Oo. Ako. Mayo pala nawa niya, mayo pala matinaan niya dyan. Australia na. Why na makasalang gina ko makasalang lang. Kaya tidugay na sa sobrang na sa mga 30. Okay. Tay, pagti ka pagin na, no? Oo, mga pagkuhan pa ko yan. Mga gigo-gigo pa ko yan. Mati ko kumamatid ang junior sang tatay taniyo. Anong panawagan mo, tay? Ako lang tali nga kung may kalungin man na sa akon pa, ito isang una sang timpo ko, ay kumasla pagpabayan. Nan. May man na akon nakatapos na sila eskwela, hasta nakapalang asawa sila, hasta nakapalang sila. Ay ilang ko tanig buligan sang way mo ko bagay sang sobra kundi sa pagkaon ko lang kag sa akong tulugan. Ay. Kasi karon di mo ko matulog karon sir dahil sa gadalan. Di mo ko makaon sa way magkukuha, hindi makaigwa akong pensyon. Grabe. Kaya mo man na pangayo tanay nga ila man ko tanay dumdumon kaya ako man ang ila amay. Gusto na. Kung man Nagpalindog libo ko dito pa man ako sa pabayan. Bula rin kung tigulang ka na no? Puro mo mga sinatay nga sa legal. Oo, sa legal yan ako, wala ko yung illegal. Kami sa lagin man ang si tatay taniyo ti. Sino grabe nga dito kapatawag sa pariyasta? Patawad sa pariyasta sa atong pagkagulingon nga amay. Yung imo lang subong tay, ayo is may masapupo, may tiniran ka. Muna na ako nga may tiniran lang ko di kada adlaw. Kung may arat lang kuman nga makakaon ako kung pila na akon magpensyon dati, kung kulang-kulang ilan lang dungagan. Ay. Galing kayo nagambal na itong bata ko mga inak na ko no. Ano ko no? Hindi na ko no siya, kaya hindi na nila kong buligan. Hindi na. Nagambal siya. Hindi na gid siya? Nagkanto galing ko, di kaya kung ilan lang kong buligan, wala ko di magkanto. Di ba? Kaya kung abot ko di kaya nga, may tinirang ko nga, may pagkanaan ko may balay ko nga tulugan, di nga ang pagkanto pa ko di. Iway na kay cut off na. Ako yung balangin ako, pincho mo lang ko kaya kay imo na. Muna na. Sige, tay, kabay pa man makabati, ngay mata mo ka mabuligan ka o masapupo ka Sir, tayo, ito nga sang junior ito? Jesus. Jesus? Jesus Briones, tayo, no? Kung Pila babat- may edad yan na, tay? Mga pila? Kay Jesus, tuya ang bata mo, mga pilaw na nasa? Mga 50 years old naman. Oo. Kung kababati si Sos Briones Jr., kakang asawa ya, ang ako man ang diriyati, gapil ko sa inyo, ako na nang pangabay sa inyo, sa pagkatatay na lang ni, sa pagkatigulang yun na ni, sa pupuhon ta ni guro, hindi kayo man na guro manain na, kung may mga gamay ka mo na nga gumuntang kag pag-away da, pasensyahon ta pruti kung kapamati si Jesus Briones Jr. da, amay mo niyo, hindi ka maluoy sa amay mo. Sir, thank you, Ged. Okay na. Gani. Sir, diri na nasanay? Okay, patulong ko sa kay Baki Dulong sa parol office, ma-report sa kuno kay nakaparol sa mo. Oo. Sa pila na lang katuig na bili ni tatay sa kalibutan, hindi ka pasensya. Okay. Tapos, Action dyan?
PN. Oo. Yung nakuha ko ang asawa sa mga bata. Okay. Sir, thank you, kid. Sige, bala, sir. Sige. Si Sir, Police Lieutenant De Paso Cata, ang deputy nga na-istorya ko bago namang i-explicar sa sitwasyon ni tatay, no? Kay ang kaso sinidiri, gaulat sila, actually ang pamilya, bala, amaning umagad, o kung ng close family nila Action Ereka, ginaayo o kung ginabala ng police nga i-delete balang Facebook post. Ha? Nga i-delete bala ang Facebook post nga nagapangita sang himata inig si tatay. Sino yung gambas na? Ang umagad ko bala, ang trabaho ka 35. Ang babae? Oo, ang babae. Asawa sang junior ya? Mm-hmm. Dilute daw. Di amo nang baldri ni napanto kay na nagapamangkot ang kapulisan kay tatay. Tay i-delete ko no. Siya basang tatay. Hindi kay tiya ko pakita mata ko na lang, no. Hindi lang pag ipa-delete kay ang iyan ang ayo tatay. Bisan hindi na sila sa 35, iyan na lang himata action kay bana. Gani man no. To amo na bala kon si Sermon Lopez ba gani action dyan bala? Oo. Aton nga listener, kita mo madigari-react ng mga listener tao. Nati hambal nila ni Sermon Lopez nati dapat patawaro na na kay life is too short, may COVID pa. Gani, amo na ang Amo na sila lang makapatawad ta sa parehas ta nakapatawag ng Ginoo. Kita pangatawo mo na bala dyan, no? Galing kiti sabagay way mata narabot sa ila action dyan, pero ang point mo lang ati sa pagkaamay mo bla, no? Ako tatay man ko sakit man na batyagon nga sa uliya mo na matabo man sakon bla, no? Gani. Dapat ano to ambal niya ang iya dito nga action nga si tatay man sa nilamong, no? Oo, hindi ka sana Oo, laging padako man sa gipadako yung mga kabataan niya. Gani. Amo na ayo eta na isang pupuon man sila. Wala man sa kapayo kid nga buligan kasi sa tanan-tanan abi. Ang importante may kanon siya, may tulugan siya kag ti mo man ang hambal nga ti i-process siya nga siya na lang ang makakuha sa iyang pension action dyan. Oo, kagambal man gani nga kung kulang gid man ang akong pension, kung may madugang na kamo amo na ako kay para importante para siya sitwasyon black sonerek, no? Oo, ang aktong man ni ayo man ni sa pamilya, especialmente sa junior da sang ni tatay na balo ko damo di ka pamati sa Cameroli sa barangay 35 nakakilala kasi nga nito kala niya to libat dipat ko Jesus Briones Junior sa barangay 35 Cameroli sa asawa dira ni Jesus. Ang aton ni ayo man ang kapilasyon nga kung pwede ti mabuligan ta ni tatayo, no? Bisan sa pagkatigulang ni kasi nabili niya lang nga kabuhi sa kalibutan kiti hindi wa man taga bato action dyan mo, no? Oo, amo na sa pinakapunto de action na reka. Oo, mata ni mong pamilya. May ako guro bisan guro gali kiti ang isa kag isa may diretso man kag may kinaiyaman yang tawo mo. Kung ako sa lugar sang ni Jesus Junior, hindi ko gudya guro mabaton nga pabayaan ko yung amay ko. Although nga may nalainan ko nga buot sa iya, may ginhimo sa akong sang una, pero pas na nati. Ang ginayo sang tatay, simple mo lang mong amumahon ng kung nila, pakano ng kung nila, okay na ko na, hindi na ko mga isla kwarta kung ano, pakson dyan na. Gani. Tayo mo na sila nakapatawad kasi ang parehas mo, sa imo da kasilingan, tayo mas mo sa tatay mo pa, oh. Oo. Thank you kay Kap Ricky Mijares ng Barangay Banago. Oo. Ang bali matag sa kuno na cash para kay tatay para tang wala pa pamilya. Oo. May magulugasto lang si tatay. Ano pwede tamayo ang pulis na for the meantime din na tatay din na sana may star for the meantime anay ano naman? Dari na sana sa may-ari din si tatay ginapapungko lang si tatay sa mga bangko kung wala pa kung sako bala gani oo. Pero pagkapot ng gabi yung may-ari din sila ng folding bed ginagagaan sa Police Lieutenant si Pasukat sang folding bed sa ginapatulog action sa Station 1 si Police Major Ramos Sharonat hindi man na magdingot sang bulig na kay tatay actually sila kining nagambal nga sino sila para hindi maggabaton lang sa ibulig. Ang pagbulig mo sa parehas mo dako ng indulensya mo sa babaw mo. Gani, tayo mo nangagin sa pupo ni nila action na reka. Kag sila man nagapangita sa buong sang bulig o kunabi pa maagi para mabuligan. Kaya gin-exhaust naman nila tanan nilang mga mahimo. Like na titingan na nila contact ng immediate family
no, ang tingwa nila subong ang pamilya nga may abi do layo, pero kung magsapopo lang man kung tatay komportable dito sila buligan gina nila aksyon na rek, no? Gani. Amo na sinimula ito kabuli ka ng ibang nga tao, ikaw naging nga pamilya pa, mo na dyan, no? Oo. Anyway, So, dok, layan pa sagon, doga hugot lughan ko. doga pa rin, doga balay, na mo ni papang. Simple lang nga ayo sang tatay mo, wala naman sa ibang ginapangayo. Why naman? Makakao lang siya, kag may tulugan lang siya, lipay na siya. Sold na siya. Oo, kaya ti, amo itong hambala kay na nga sa later part, nga ti, itingwaon niya man ang iyang pension, matransfer sa iya. Oo, muna Nga siya aksyon na rek. makakwa, makabilipisyo. Ti, ang mga sa una ito nga nagliligad na ya, mga kaso ito, ano pa ito mga problema, tapos na ito yung action dyan, kay ipagawa sa gani, isang judge gani, kay halos clear na siya. Oo. Anyway, amo na, no? Kay Abay pa nga mabuksan ang paminsaron sang junior rin ang bata kag sang immediate family isang yang junior da action dyan. Yes, action na rek, no? Indulensya taman as babaw nga bisan paano buligan ta na estatay kati amo sining ko bala wa taga batos kalibutan sa edad 79 visible pa na kayo sa COVID-19 so may pandemic pati plus nga sa edad bala action dyan maningani kati may pa man pamatin-an niya may pa man panurukan niya ti at least bisan paano doon di ka man mag-worry bala siya dyan. Oo. Pero amo na ganing iti kung wala sa police station naman ti amo to ang bali di siya matulog sa dalan. Amo na ganing nga diretso doon sa may pulis kaya balya kabulog siya nga Safety siya. nakahulig, no? Kabalog siya kung sa pulis siya makadto, safety gid siya kag ang pulis hindi kaya magdingot bulig na siya katatay na. Mm-hmm. Anyway, muna kado ka budlay ano ang pamatian dagiti pangambali tatay. Gani. Karon gabi, no? Amo nang sitwasyon diri sa station number 1 sa buong gabi maka-aksyon ang ato interview mo lamang 79 years old si Tatay Jesus Briones Sr. isa ka anay preso nga nakagawa sa press 1. Kabay pang mata, no? kabay pang pamilya ida sa sagay kay tunong mo to sagay. Kung nagabati kay banda sa pamilya ya, pwede na din mag-coordinate sa Bacolod Police Station 1. Yes, action na reka. Muna sa tutara na maka-action bantayan karon ang detalye itong update pag naton na follow up naton ang gin-report kay napagid niya ining sa area sang jail to bala kuno tabo kay karon himuon sa siya pati sa maka-action diri sa pagbalik report naton gikan naman sa patrol. Sa tutara na maka-action tandaan nga isa sa maruson sa pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mga paguyang kuno rekta sa patron ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay action dyan napilit na sa sining 79 anyos nga si Tatay Jesus Briones Sr. Ati ara sa buong dira nagapawayway sa police station number 1. Salamat gid sa mga taga police station 1 ha. Sa kay Police Major Ramel Serona dira kasaya deputy and the rest sang police station number 1 sa pagamumadra kay Tatay Jesus Briones Sr. Again, ang aton lang apelasyon kapay pa nga makabugtaw kag mapanomdom sang gusto bla ni Jesus Briones Jr. nga ang amay ka pangayo bulig sa iya. Muna siya sang amay, way man siya magkulang sa papatuon sa kabataan niya, hasta ka na palang asawa. May mga circumstansya sa pangabuhi, sa pamilya, nga hindi ko siya mapaiway. Biktima na ni si Tatay Jesus Briones Sr. sa ginatawag nga circumstansya mo.
And here comes tagaan sa ligwa sang judge nga ma-dismiss ang kaso ya makagawa sa prisuhan. Sila to 18 to 14 years imprisonment na lang puwasan niya. Hindi ko siya magwa ida Justin 69 na. Yung pinakasubo sa iya kasi ida Justin 69 na-absuelto siya sa kaso ya nalayo pa sa pamilya ya. Kag daw as if nga daw correct me if I'm wrong, no? So ginatalikdan ka na bla, no? Kalaing gali, no? Sa part mo bla, sa part ni Tatay Jesus Briones Senior, kung matabo mana sa aton pero palayo lang, sakit ginaya batsagon. Ikaw nga amay nagkadto kas bata mo, tapos ginsikway ka sang bata mo sa mga problema sadto nga natabo, tipas ispas na. Muna siling ko bala sa nabilin nilang kabuhi ni Tatay sa kalibutan. Hindi kita kapasensya. Makapasensya tagani siban nga tao, how much more sa aton pa kaugalingon nga amay. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang report na Aksyon Jan Diaz ginadulong sa inyo sa kaluwan sang DTX. Do not just throw away questions and statements. Kasmarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. Sa mabot nga July 19, Lunes na nga adlaw, ang Life Extension Clinic mga patigayon sang 6th anniversary. Ikanom ng katuig, no? Ang Life Extension sa Bacolod. So may ara sila nga offer 10% off sa tanan nga Life Extension product. Kag may libreng payong kung ikaw makabakal sang worth 3,000 nga produkto sang Life Extension products. No? So sa mga panasimo ha? Kaya daw buta kita ka doon na ipita sa interview to kay Tatay. Ang report ba na Aksyon Jan Diaz, ginadulong sa karawan sang vitamin may Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient... Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ginatami ako nandara, happy listening kay Mr. and Mrs. Ernie Morales and the family, happy listening. No, kay Mr. and Mrs. Ernie Morales and family. Kay Jerry Box Pama, may gabi dira kay Jerry Box Pama. Sa kay Inday Siskada, may gabi igid. Kay Vanessa Mayo, kay Malisa Magbanwa, ara sila ga paurok-urok kita. Kay Manong, email kay Manang ni Lida Lopez, may gabi igid. Kay Bill Laong, mayong gabigid. Morok Brotherhood, Barangay Sumag, Great Cross Kaprad ni Carmona, kag si Kagawad Hector Baha. Alin kay Michael June Season, kay Kyle Christoph Brizuela, may gabigid. Tama lang si Lulo Yalando. Si Marsing ni Namanok Asal, tama lang da happy birthday si Toto Andre Kilyain. 13th birthday today. Salamat gid sa iyo dira nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Kay Sermon Lopez da mayong gabi gid no. Kay Sermon Lopez happy listening dira sa imo. Kay Sir Edwin Pineda and family paring kaya sa kadras Tokyo, Japan, sa kay Ebony Butcher sang Germany, manadala nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Pagbalik naton, balik ka report na action dyan, katapos na sa itong importante nga mga pahibalo. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa mga barikada sa Aksyon dyan diya sa final report sa ato siling Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon dyan diya sa balik report. Jan, please come back. Action na madunduman mong kagabi atong observation report may angot tubla sa isa ka insidente sa sulod sang isa ka jail diri sa may barangay Handumanan. Kuha naton sang update si Attorney Jairus Dohilio, ang spokesperson sang Bureau of Jail Management and Penology 6 kon BJMP6. May angot sining kaso yaging kumpirmar nga ipaidalom buwas nga adlaw sa psychiatric assessment ining PDL o person deprived of liberty nga ginkilala kay certain Jamie Sablon. Amo ni siyang nagmaoy kagabi aksyon direct dira sa may BJMP kay according to kay Dohilio nagaayo ini siya nga istoryahon ang isa ka personnel isang BJMP. O galing ining personnel wala sang duty sa among adlaw. So hindi man nila mapalapit digtong personnel kag makadtuon na sa BJMP para maistorya aksyon direct. Dugang pa rin Dohilio, inisaya gali, nag-attempt nga magpalagyo. Kay ang mga pertahan, sang CR, ang mga gamit na sulod sang selda, ginapang buklas, yun ka ginapang haboy, ka ginapang guba, aksyon ereka. Ang iya gurublado, may attempt na ni siya, nga isa pupuhon sa balakag palapitan, gid sang mga personnel, para makahimo masa sa iya tikangin nga makapalagyo sa aksyon erek. Or, kung isaylo sa isa ka area, nga layo-layo, kag wala may gabantay. Damo na siguro abing paglantaw diri sa BJMP. So, natabo sila diri, asang nagkalma na, ginsaylo ini siya, sa isa ka selda, nga sa langgit isa, ining si Jamie Sablon. Amo na nisbong ginubra sa iya aksyon erek. Pero according to kay Dohilio, sa nasiling na ipaidalom sa psychiatric test o con assessment, kay para may baluan, black ali, kasi independent, man kuno sa kooperasyon, sining persona mismo. And then, i-check man yung iyang medical status, no? Kaya para siguro gid nga sa maayo nga kondisyon aksyon na deka. May story na ni sa aksyon na dek mong, si Sablon, may kaso ni siya nga murder. Alin ni siya sa may Negros Occidental District Jail. Okay. Tatatlo na ni siya nalagyo dito sa may NODJ aksyon na deka. Last year lang ni siya nadakpan liwat. Amo na nga pagkadakop siya sa 2020 last year, nagdesisyon ang BJMP nga hindi na ito sa pag-ibutang sa NODJ kay do sa ulado yung naguro digtong palagyuhan ginsaylo na dasa sa may BJMP Handumanan nga sa dugid ka close, no?
kag sarado, grid ang palibot, ikatag-as ang building, aksyon Erika. So, kung dito kay Tony Duilio, hopefully, no, kaya ang pamilya, ginapalawagan, mambala nila, nga kung may mo, base mga burbisitahan, man dito, kay open man to para magbisita ang mga mata, kaya para mga istorya nila, actually, kining si Sablon. Si Tony Duilio. Hindi nga konsya ako ngayon pasipahin siya, pero wala din siya pati, hindi mo pati sa personal na to. Okay, oo. So, nagtawag siya nga itong start team para subiwan siya din sa iyo na lang siya sa Silga, malapit sa post siya nga ito sa personal. Oo. So, para mamonitor ko siya. May upod siya. Okay. May upod lang ko na upod siya. Gani, man. Pero to, hindi ko naman yung cases. Ano man, may makagro program for psychiatric or ano, no? Actually, in-refer nila to may psychiatrics man kami. O, ikuha na siya sa psychiatric evaluation siguro. Was. Actually, mo lang konfirmasyon na ito ni Jairus Duilio ang spokesperson sa BJMP6. Ang tagubot sa Bacolod Action Jantia. Sunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kinaksyon dyan, Diaz sa Deryabet. Ang kabugusan sa pagwalakat aksyon at patrol program sa Miyerkules edisyon, magkatako pinitiporary, balik ini buwas Webes. Aton sa rin mga patrol unit reporters in action nga nagparagad karong gabi sa kay aksyon Jan Diaz, aksyon Roger Gutiv, Sorigid, kito na lang alang kita sa oras, no? Aksyon Papag Nixon Tahom, ato kapiloto sa patrol 2 sa Crossword Patrol, New Center Action Eden Amoso, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sambago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Kalsamo Station Manager, Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong. Ang yulagat ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat natin sa pagtulog, pagpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.